Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang okslang ang inyo sining kondisyon samtang naka-quarantine kita, no? Kabudlay kung kaisang magsali ka pa saga-saga blagwa kay basikon masalapuan mo si COVID-19 ba o kadakogid nga disgrasya, no? Mas maayo na lang yara lang kita sa tag-satag ka mga puluyan kag kung may kompleto man lang tanga kalanon subong nga panyaga kag tubtob sa panyapon mas okay man. Dra na lang tanay, parang bisan paano ang 14 days nga quarantine period naton maatagan tagid sa nagakaigo nga pagtamod ini mga kaaksyon. Kay bisan pa magwa ka gagwala ka quarantine pass daw kabudlay maglusot sa mga checkpoints diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa mga kaaksyon tadra kabayontang yara lang kamo sa mayong kondisyon kag nakapanyaga na ang halos kalabanan. Kabudlay kung kaisa sang sitwasyon, no? Galing ito'y waita choice, waita mimo. Amugid ni siya ang dapat nga himuon ta, no? Para nga malikawan ta ining COVID-19. Inopnanay kita tubtob sa tak na launa mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa diligid lamang madugay mangin kaupod tama report sa aton sining nga mga action reporters kag kalakipan mangin kaupod tanang aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. I-type nyo lang da kag i-like ang aton sining Aksyon Radyo Bacolod. Sa aton sining Facebook Live kag sa aton sining website ang www.aksyoradyobacolod.com.ph. Kay hisay rantang mga balita sa sining nga udto pagi sa mga report sa aton sining nga mga action reporters. Anong mga balita sa Kapitolyo Probinsyal ga balita ni Aksyon Marlon Hinovia? Sanggunian palalawigan sang probinsya magapatigayon sang online session karon sa hapon. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Infrastructure project sa Bacolod suspendido bangod sa COVID-19. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, medical team sang PNP nagalibot kag naga-inspection sa mga border control areas agod nga mapasiguro nga wala sang PNP personnel nga may sintomas sang COVID-19. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, 99 ka mga personnel sang PNP gindugang nga puwersa sa Nokpo unang adlaw sang ECQ nangin matawhay. Sa balita naman sa special assignment siga balita ni Aksyon Artay Hupon basiwa wala nagabaton sa bayad sa mga konsumidor sa ila talatapan kundi paagi lamang sa mga bayad centers. Extension sang due date tubtob sa Abril 21. Balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod. Upod ang iban pa nga mga kapulisan ta nagalibot man sa pila ka mga areas. Aton hibaloon ta ina karon dugay-dugay samtang Philippine Coast Guard on full alert lockdown sa coastal border hugot nga ginabantayan. Samtang sa ato naman mga balita out of town sa syudad sa San Carlos, iga balita ni Aksyon Stephen Presquito, mga barangay kapitan sa 18 ka mga barangay sa syudad sa San Carlos nagsugod na sa panghatag sa mga food packs.
Sa balita naman sa siyudad sang Sagay, gabalita ni Aksyon to Monforte, masubra 20 ka mga violators sang ECQ sa siyudad sang Sagay, gindakop sang mga kapulisan. Sa bahin naman sang siyudad sang Cadiz, COVID-19 hot zone area sa siyudad sang Cadiz, wala gina-strikto tungod wala sang direktiba ang kapulisan. Samtang sa balita naman sa Central Negros, mga kapulisan sang La Castillana hugot ang pagbantay sa mga mayor nga mga dalanon. Sa syudad naman sang Sipalay kag Hinubaan area, Sipalay City Health kag taga Bureau of Fire Protection nag-disinfectant sa mga lugar sa Sipalay. 3 katawo dakop sang Sipalay City PNP matapos naglapas sa mando may kang tanan sa ECQ. Samtang sa ato naman nagapangunang mga balita sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, diga balita ni Aksyon Eden Aboso, ulang report ni Presidente Duterte para sa pagpatuman sang bayanihan to heal as one act na batunan ni Senator Soto. Kag Senator sa ni Angara naka-recover na sa COVID-19. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:21 ng aton oras. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay. Samtang naga-relax na kamo sa ining mainit nga panahon, ba kabudlay man nino? May COVID ka nga tigan-an kag ginapalagyuhan, tapos ang init man, gaduging man. So nga may mga mataas nga blood pressure ni. Amo gining ginasigahom ta nga mangin problema kag sa mga katigulangan ta. Ay, oo, grabe nga init. Sige, inopnanay na kita sa dilig lamang madugay mga balita na sa aton sining nga mga action reporters inyo na mabatian diri sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radyo, Love Radio, Yes the Best, Radyo natin at Easy Rock. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us?
Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw, Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:28 na nga tunuras 11:28 na mga kaaksyon. Yari pa lang kita sa ikaduhang adlaw sang ginapatigayon ng enhanced quarantine o community quarantine diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag kalakip man sa mga kabanwanan kag syudad except lang sa banwa sang Tuboso nga mag-imponerya sang lockdown sa among banwa tubtob Abril 5. Sa mga kaaksyon ta dira para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule amay detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay, iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarangman mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puligan. Pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29 na.
Kadtuan na ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Upod kay Aksyon Eden Aboso, unang report ni Presidente Duterte nga para sa pagpatuman sang Bayanihan 12 as One Act na bato na ni Senator Soto kag Senator Sani Angara naka-recover na sa COVID-19 plus ang pinaka-latest nga markdown kag ang aton sining lantaw sang mga pasyente kag mga biktima sang COVID-19. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Eden Aboso gikan sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Action Rex, nabato na ni Senate President Tito Soto III ang report ni Presidente Rodrigo Duterte para sa unang nga semana sa pagpatuman sa Bayanihan to Heal as One Act. Sunod kay Soto, las 12:40 sang tuwang gabi, Marso 31, sang nabato niya ang unang nga semana nga report sang Presidente. Ginpalayag sininga wala pa niya natapos basahon ang nasambit nga report. Correct. Ginpalayag si Action Rex nga wala pa niya natapos basahon ang nasambit nga report kag una diri sa liwat nga address to the nation ni Duterte kagabi. Iyagin manduan si Executive Secretary Salvador Medialdia nga ihatag ang responsibilidad sang kada ahensya sang gobyerno sa pagpatuman man sining Bayanihan to Heal as One Act. Pagidirigin pahayag ni Duterte nga padayon ang pagresponde sang gobyerno sa pandemic sang COVID-19. Ginpa-identify man sang presidente ang particular nga responsibilidad sang kada ahensya sang gobyerno sa pagpatuman sang nasambit nga layi. Tanan nga detalye kag aksyon sa mga ahensya sang gobyerno suno sa presidente ang lakip sa report niya kada semana nga ginasumiter man sa Kongreso. Sa iban pa naton nga balita, positive naman Action Rex nga balita danay amat-amat na nga nagka-carry cover sa COVID-19 si Senator Sani Angara. Sa iya Instagram post, gin-share sang senador ang iya nga picture matapos nga nag-ayo na sa masakit. Ginpasalamatan ni Angara ang tanan nga nagpangamuyo para sa iya nga pag-ayo. Madumduman si Angara ang ikatatlo nga senador nga nagpositibo sa COVID-19 kag una nga nagpositibo diri amo sanday Senator Juan Miguel Zubiri kag Coco Pimentel III. Action Rex, so far, as of now, may ara kita gyapon sang 1,500 plus ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. 78 diring napatay na Action Rex, kag 42 sa gihapon ang mga naka-recover. So, amat-amat na ni Action Rex kay damo naman nga mga testing kits ang nagainabot naman sa aton. Mga 900 to 1,000 ang pwede na nila daily nga ma-accommodate to sa Manila. Correct. Tapos may ara man Action Rex subungin na to ng FDA no kay may ginaprubahan sila nga 5 ka rapid test kits nga ti sa sulod sang 3 to 5 minutes mabalaan na kabay pa Action Rex ati ang iba nagambal nga expected nga magtaas pagid ang kaso pero at least sa temprano pabala mabalaan na para mas madamo ang recovery sa Action Rex. Sige. Mga update kag balita gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras. Sige, samtang yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan nga naga-relax. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Unahon ta ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. We have Aksyon Alvin Graba sa aton sining patrol. Nagaupod sila sa operation subong actually sang Police Station 2 plus ang iban pang mga balita sa aton sining patrol nga natipon. Like sining panugyan sang Philippine Coast Guard nga naka-full alert lockdown sa coastal border, hugot nga ginabantayan. Ibaloon tabi kun din nga area si Aksyon Alvin Graba sining mga inoras. Sa patrol, Aksyon Alvin.
Aksyon Rex anom na no. Anom na ang nagkaladakpan akto nga nagapasaway subong sini nga rekorida nga ginapatigayon kay sunod diri kay Major Gabana ang hepe sang police station number 2. Nataka na siya kay dabo sa mga reklamo mismo. Nagdangat sa iya sining opisina kay diri sa area sang Purok Nara Baybay, Barangay 8 Aksyon Rex. Nagpangabay na siya sang Domingo, may Lunes. May reklamo na naman sa ilirigapon nga area sa diin kutob sa makuha nila ginsikop na mismo Action Rex no. Nga gano na sila? Nagapasaway Action Rex. Ano nga klase ka pasaway na nila? Ara sagwa ang iban Action Rex naga-istoryahan ay iban may style nga mapakal pero wala man sa may pakita Action Rex no. Nga mga dokumento especially in home quarantine. Tinano ni sa sulod lang ni sila tanan nga balay nila ya? Sulod sang compound kay spotters area kita dire Action Rex area sang may nadakpan. Ara pagit. Isa di kapila na ni do kapito na ni. Ako ang tabi si Major Gabana Action Rex no. Oh, sige be. Sir, mga bay kita kay Major Gabana. Sir, live kasubong sir sa Action Radio with Action Rex Kantong. Sir, ang ining activity ta, subong nga aga amo na mismo, wala na sing patawad ay pakita na gid ang untos ang otoridad para madakop na ni mga gapasaway subong sir. Oo, sir, no, kinahanglan ta na gid nga istrikto nga implementar. Actually, halin pa nagligad nga inadlaw, labi na kagahapon. Kapila gina diri balikon ini diri nga lugar. Galing lang pagkahalin sang pulis, ginawa naman kung makita mo gani gina na distansya lang pila ka segundos ang pulis, gulpe naman yun ga ginawa. Dira ga pakita kung ano sila ka uncooperative, no? Biskang ginapaintsindita na sa ila kung ano ang maayong nga dulot sini. Dasong kung ano man ang malain kung once nga wala sila ga kooperar. Ito galing ara na ako sa kumpa, duna na gid sa iban nga tawo ang pagkakabalan. Sir, gamit mo kagida, hindi lang kabalan, kundi batinggilan na, sir? Oo, sir. Bali, muna na, no? Nga batinggilan, gid kay sulit-sulit na. Hindi naman sila mga bata. Gamay, may mga edad naman. Amo pa otro ka sa lawayon. Talking about, hindi na sila bata gamay. Pero kagina, sir, it seems, nga may mga kabataan, duhan na diri ka mga kabataan, nga ara sa gwa na aktuhan ninyo nga nagahampang mismo. Ang iban to, ang isang kabata to, sir, nagsulod sa iban nga balay kay pag-abot ninyo. Ano ba siyang talang ni sa? Hindi, gulpi siya na nago. Amo na gani nga pati mismong ginikanan pagkadalo na naton. Kay tungod sa kapabaya nila sila kabataan. Sir, may mga magluwas diri, hindi lang ginikanan, kundi may ara mga lalaki buying mismo nga ara dira na aktuhan nyo sa dalan. Ano ni sila, sir, na nakapangabay ka na gid ni sa ila, sir? Oh, sir, kapila na ni naton na ginpangabayan kagahapon ari kita diri mismo. Kadamo-damo pagid labi na kun hapon, damo-damo gid nga kabalan ara sa gwa. Galing kay tiamo na gani, balikod lang or buli lang sa pulis sila ginabantayan. Action Rex to din na kay kagina, mismo kita naka-witness. Pila lang ka segundo, nagtalikod lang si Major Gabana. Even ang mga Bayara gani kuno naga-bingo pa? Para pag-bingo na Action Rex. Ayo. Bisa pagani diri Action Rex kami iban diri nga lugar nga identified as Suluyupan. Ang iban nara mangyapon sa nagpasaway. But anyway, sir, anong ba plano ta sini sa mga nagkaladakpan kay seems nga ongoing pa. Actually, may kita kalabot sir sa Katunga, no? Na nagkatuan ta subong aga sa diri sa barangay. Oh, sir, baling area to, sir, nga tonto na permiro na sulod area to sang barangay to, kag area sang barangay 8. Kung isipon ta, way kalabot pa 5% ang aton nga nalibot, pero galing ka mo nga biskan diri pa lang, biskan isahon mo di kadlaw nga balik-balik, may madakpan kagid. Kay tungod amo nagapakita kung ano ka wala disiplina, halos ang mga ilistar diri. Sir, since mga pito na ang ara na karon sa patrol. Anong disposition as pito? Oh, sir, anong disposition nyo na karon diri sa pito, sir? Bali, ato ni sir pagkakuhaan ni sila sang details, then after sining ginakuan nga after na lang ka problema sa COVID-19 amo pasaka tas ang kaso sa ila for disobedience sa Executive Person in Authority. So, bali, sir, anong penalidad ni diri, sir? Bali ni sir may pagprisuhan ni sila nga 6 months and 1 day to 3 years. Lagalawig man gali ni Action Rex, no? Gani, no? Kaangay siya ni sir. Bata ang ara nga gapasaway
sa kilid na kaangay sininduha ka mga kabataan ara gid sa kilid na kagnaktuhan naton kagina. Anong matabo diri sir? Bata ang pasakaan o kun ang ginikanan? Ang ginikanan ang aton na pasakaan kag aton panipag studyohan kung ini mapasulod naton mismo sa Republic Act 7610. Ay, sige. Sir, medyo lawig-lawig pag giniin mo yung sininga kampanya. Base sir, may panawagan ka man sa imong mga constituents. Apelasyon niya sa mga pumuluyo, yan ang nasakupan. Amo lang aton lang ginapangabay sa ila, kaya kung mahimo, magkooperar sila. Kaya ini, wala ni ginahimo sang kapulisan or sang gobyerno para sa amon mismo nga interes, kundi ini para mismo sa interes nila. Kami nagapatial sa init, nagasakripisyo malayo sa amon pamilya, kag nagarisgo mismo sang amon kabuhi kay prone kami or vulnerable kami sa ginatawag natong virus, pero ara kami gyapon nagaserbisyo para sa ila. Gani ang ginapangabay lang namon nga magtiner lang sila sa ila mga panimalay, magkooperar para matapos sa gid ni kag masulbar ang problema ta sa COVID-19. Action na Rex, stay at home, amo gina mabulig no sa mga franchise. Dapat gid pamati gid ang halos kalabanan nga may lagtik ang utok da pamati gid sa mga kapulisan na kay para man na sa ila da. Sa action na Rex no. Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Sir, I believe nga ini sugod pa lang ni. Kahapon puro pasaylo, pero subong utob sa madakpan ara sa gwa. Dakpon gid. Bali sir, halin pa nagligad may nakladakpan na kita. Kung isipon ta sobra na sin ang nakladakpan namon. Di amo na hulaton ta lang matapos ini kag amo pagpasaka kaso against sa ila. So magluwas sa mga kaladakpan hindi sila sa mga curfew no. Sir, pagka kwanto sa before sa curfew. Pero then after this, tisugod na mismo, kag seryoso na gid mismo nga pagpandakop na sir. Ano sir? Sugod na gid mismo, seryoso na ni nga pagpandakop sa mga ginagapasaway sa dalan. Sir, seryoso na gid ni ang pagpandakop ta sa ila. Sige sir, salamat no. Action Rex, seryoso na. Salamat sir, Major Gabana no. Ara na Action Rex magapadulong naman si Major Gabana sa iban pang mga lugar kay diri sa area sang ang location diri Action Rex sa Di ka mong location? Sa may Purok Narabaybay. Narabaybay. Lapit lang digli sa stasyon? Yes, sir. Barangay Jess na? Barangay 8 na kita. Barangay 8? Kagina, may portion sa Barangay 2 nga una namon ginsudlan. Subong siniya, may ara na, diri na kita sa kato na sa Purok Tower, Barangay 8. No? Ano na yung obras ang iba na yaman nga daw wala man na sila negosyo da sa gwada nga sali pagkagwa na kag pang ay sus daw ginagarit-garit pa yung kapulisan bla. Paari gani Action Rex kung na sila diri sa back to back bala sa Angayas ang police station number 2. Ang iban nga mga areas na dapat amuhon man isang police station to. Para magkaladudla bla. Lantawa bla ng hilira lang sa patrol cars gahilira lang to sila. Ang estimate ko ni isa, 2, 3, 4, 8 na sila Action Rex. Inaya, pagkanto na kita mismo sa tower na maging mismo Action Rex, no? Grabe. Ang uya subong, ang mikropono, ang uyat ni Major Gabana, mikropono, ag mini loudspeaker, no? Amo na yung ginadala niya subong kagina, damo-damo di tawag Action Rex. Pasulod pala. Pagpadulsulod namon, damo di tawag sa siling main road mismo. Asos kay pagsulod sa pulis, nagsinulod man sila tanan. No? Nagkuluwan man sila, ginabantayan ng nilang likod sa pulis. Huwag gidyaga kuluwan ng mga tao, no? Gani, hambal gani ni Major Gabano. Daw bulik ko lang ginabantayan sini mga kuwan nga klase ka mga kuwan man. Muna nga hindi mauntat na lang ning sus. Ripagido, baw, pila ka bata, baw, 3 na ka mga kabataan, uyad sang ilang mga nanay. Nga na? Sakay sa baktobak gali. Prisuhon gini, maningyan ang balbala ni Major Gabana. Way ni pasaway, bisan da, gamay ka pang bata o kundako. O kung basta minor de edad, basta importante diri once na makasakay ka sa baktobak, ang gina-require mismo ni Gabana, nga kay kumubata, upod ang nanay or upod ang tatay. Nga magadalon mismo sa police station number 2. Nuni ang waga pagpasakaan sang kaso Action Rex, no? Way na magpalabilin sa sulod kung way man lang niya kuluwan da sa guluwa kay o sa gwaan da bla. Pala ba sulod na lang sa balay ka magtulog to kag gumay kalanon kaon ka magpahuway kag magtulog alang tagro nga magsalitang laday ni.
Gani man, natuwa bala Action Rex, perti naka... Mas mayo guro nga magpamati lang mo sa Action Radio da. May galabay kita, live bala Action Rex, may ga-echo diri sa akon gani. Ti, amo na gani, ang ginambaltan. Ang iban da, aga tiner sa sulod sang puluyan, ang iban niya, gagwagid kang nagalagaw. Na ano yung business nyo pagid sa gwa man? O gani man, sa pangabay lang gani ni Major Gabana nga... Si Major Gabana, ning gabitbit sang speaker, ne? O muna si Major Gabana. Sino gid mismo? Magigasunod ka sa iya? Sunod ko ni sa Action Rex. Ari nakita sa may tower ayon. May tower na kamo ne? Diri nakita sa may tower sang butong Ti mayo man ning iba ning labayan ni kay wala man tawo ni. May mga binulad pa sang ugaw. Yung di daw kagina, pero pag-abot sang pulis, dula sila. dupla ang binulad sang uga. Ang binulad ang tagiya sang nagabulad. Ang nagabulad sa uga. Ay na hindi nagtakon. Kinaway na lang, tawa mo siya, doon katawa yung wala gid tao to. Doon nagsululod sila guro tanan. Are, may nagawa man na isa ano ni, are, gin pamangkot, paano ka? Are, din ka makadto? Are, kay, Din sa makadto? May, din ko na siya, may baklon ko na siya. May quarantine pass ka to? Ha? Din ang quarantine pass mo, tutos balik. Ara sa balay mo. Ang iya quarantine pass Action Rex, ara sa sulod sa iya balay. Ang ginapangita sang pulis, magwa ka sa imo balay, kung may quarantine pass ka, imuon man ning ID, butang mo ning lawas mo. At wala nang isa sang may mahimo Action Rex, upod. Ara na, batian mo to? Maano sa mo, upod upod gid. Kung hindi ka mabato ka pa sa pulis, dugang na naman nga kaso. So, siyam na. Imbis mo bakal sa Tiangge, nagrekta sa police station. Ginapalisyon lang yan. Sakay na to. Sakay na to. Ikaw to. Ate, ikasyam na ni siya. Puro laki. Ang laki di Action Rex. Ang laki kay Ara kuwan pa sa microphone, gambal pang hepe, nagwa pa saya kang nagkanto pag sa Tiangge. Nagwa pa siya. Nga wala man lang sang nabitbit nga kunano. Isa pa na, away man siya sang di pa mangkot, din ang imong quarantine card. Ay, ara sa sulod sa balay. Di, dapat tupod niya na sa sininga sitwasyon, abo na Action Rex ng nambal niya, kung magwa ka, dala ang imong quarantine card. Kay kagina mo man itong ginusi siya kagina ni Major Gabana sa may barangay 2, nagbakal sa Tiangge, pero uyat na ang iya sininga quarantine card, ati okay, sining ni Major Gabana, ati okay, sige, bakal da, pero pulit dayon, lugay pasaway. Ara pag Action Rex, sapiak naman siya. Ano nga ginalita lang ni nila ang kapulisan eh? Ginalita lang gid Action Rex. Pasensya gid kay kabudlay gid amo ning ginalantaw tang dapat masampagarta na ni ang balatian ini tungod sa pagtiner lang sa sulod sang puluyan tang hindi ta na mahimo man. Namo na ang panawagan gid mismo ni Major Gabana kung mahimo please tiner lang gid no sa inyo sining puluyan. Ari ang abot ang kung sino ang tagiya nagbalik ka mo? Nagbalik kami di Action Rex kay may nagtimbre na naman. Actually upod yung pila ka mga barangay tanod bala. Nagahatag man information sa mga kapulisan. Kunti kagina may ginalabay ta sa may ginauga nga isda. Arang ugaw? Isang ugaw. Walawan sa bantay nito bala. Di pagwana na kay bangros na nga daan nga pinakaso. Bangros nga pinakas, may-ari pa diyo mga adamo lang na. Te, why to? Nagbalik sila? Nagdalagan kag nagsulod liwat, no? Amo ni Action Rex kay dason sini may bilag pagid ka mga kapurukan kag barangay initial information Action Rex ni Major Gabana tupad lang gid no sa malapit na gid mismo sa iya sining AOR sa gyapon ang pagkasudlon sa liwat hindi nga adlaw wala na pagasantuhon pa si Major Gabana kundi ang kutob sa madakpan nga nagalagaw sa dalan dakpon gid mismo. Ako believe ko ya sa person ni Major Gabana kag sang police station to nga nagahimo gid sa nagakaigo nila sining helikoton. Kabaypang iban nga mga kapulisan. Kabaypang iban nga mga police station amo man ginahimo nila hindi kay magsali lang sila ka. Standby sa police station nila. Action na Rex, pare si sir, kaya TCK, may naglabay mong ganit eh. Anong ginbakal mo sir? Ano na nga imo, gabaligya ka? Gabaligya ka sir?
May quarantine pa. May soke nga. May brand ka, may brand ka. Kabudika ka. Anong brand sa Kabudika? Ang isa ba, doon sa Budika ko, parang ako. Okay. Soke. May quarantine pass naman. Sige, kinanglano mo man wat pa man suru sideline wala action Rex. May dala tricycad, pero sa kilid ang pinakaunod sa tricycad niya, amo ni ang pagkaon nga gina-deliver niya pa man. Ate okay pa man action Rex. Deliver sa pagkaon? Yes, action Rex. Ka-deliver man sa pagkaon. Kung nga sitwasyon sa action Rex, kay iban halos puno na, no? Ang back to back. So, no choice. No choice. Nagkalapuno ng back-to-back natin sa police station, ginalama tinerto anay. Yes, action Rex, no? Tinergid sila sa police station. Pupunta si Major Gabana, anong plano niya sini sir? Parang plano mo sino mga nagkaladapan di sir? Ini sir sila ni pagkadalo ni sila sa isa ka area nga dito sila tanan ipang hold, no? Bantayan sa ngaton man nga pulis. Kag then pangwaan ni sila isa-isa detalye. Kag after sina kon matapos ining COVID, i-plaster namon ang mga dapat pasakaan sang kaso. Sir, may pandam ka naman, di ba, sir? Tapos buhian ni sila karon action Alvin? Plano man diri, sir? Buhian man ni sila, sir? Bali, after ka reglementary period karon sir, i-release tan sila. Prisuhon kini sila, sir? Hindi man sambal nga mapriso gid dito sa custodial facility kay tungod nga muna ganing pila ka oras ang detention Ang aton mga priso makalatnan dito. Pero dalon tani sila sa isa ka area kundi nga dito naton sila i-hold. Pila ka oras sila sir i-detain? 12 hours sir. Pero sir, antes sila dalon dito sa police station, nipagit naman gyapon sir sa thermal scanner. Bali rekta na ni sila naton sir sa isa ka area kundi naton ni sila ipang-hold. Kag dito na lang pangwaan sang detalye. Sir, congratulations. Kasi karon nalantaw ko, may aral pa na yung mga operations na naman. Kay I believe, sir, tamo, nakalaputan naman sa mga reklamo. Still nagapasaway, not just barangay A6 and 2, barangay 8, kasi may aral pag isa iban. Sir, halos sa mga coastal git nga barangay, amuning damo-damo sa lawayon. Di after ni karon, mapanyaga lang kami, ma-recharge lang ang kapulisan. Then after that, balik naman dayon sa pag-rekurida. Kung wala sa may nagapasaway, pero kung may pasaway while ongoing among the recorrida, among git pagkadakpon. Sige sir. Sir, congratulations sa Liwad sir, no? Congratulations sa action, sir, thank you sir. Congratulations man sa mga kapulisan sa police station number 2 sa pag-stricto nga pagpatuma ng gid mismo sining enhanced community quarantine. Nalagip na diri ang pagpandakop sang pila ka mga salawayon. Ambol ni kagina ni Major Gabana, hindi nang ni sila kabalan patinggilan na gid, no? So rekta diri sa aton sining amtangan action Rex, ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Patol kag nagapanginbulahan kita sa matutuod nga ginahimo sang police station to. Headed by Police Major Gabana. Kaya pagpakita lang ning bisan sila nag-ulikid man sa ikayong lawas ang halos kalabanan. That is why nga gina-implement gid nila ang matutuod nga senaryo. Ang ibanda nga mga police stations, kamusta kamuya? Ay, oo. Sige lang. Sa tangob ko no, daway lang. Ay, oo. Sige. Matapos ang balita ni Action Alvin Graba, kantuan tang balita, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod kay Action Brian Morden, 99 ka mga personnel sang PNP gindugang sa puwersa sang Lukpo. Unang adlaw sang ECQ nang inmatawhay based sa report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office nga ginpadangat sa mga kapulisan naton sa probinsya. Nasa tamang balita. Yari ang countdown sa report ni Action Brian Morden. Action Brian. Action Rex, sagot masiguro pagin maayo ang resulta sining enhanced community quarantine na ginapatuman karon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa din ang may ara sang dako nga poder kag papel diri amuman ang kapulisan agon madisiplina ang pumuluyo nga di nagid maglagaw
ginhimo sang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpanguna ni Police Colonel Romeo Baleros ang pagdugang sang 99 tanan ka mga miyembro sang PNP. Halin ini sila Action Rex sa 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force company kag Negros Occidental Police Provincial Office headquarters mismo. So, ining 99 gin-assigned ini sa mga borders kag sa mga banwa kag syudad nga may kakulangan abi no sang kapulisan, but most of them ginpadalagid sa mga borders area para mas mapabakod pagid ang ila sini nga pag-implementar sang ECQ, ining Enhanced Community Quarantine diri karon sa Negros Occidental. So, paday kay Police Major Edison Garcia, ang spokesperson sang NOCPO, kulo kompleto na gidman ang personnel karon sang PNP, daway na gidman sang problema kag kun kinanglanon gidman ini mga pangita pa sila sang ideya. Ang unang adlaw sang ECQ kahapon sa Rosaya tuman gid ka tawhay, wala sang anuman nga mga problema nga nagluntad, halos sang kalabanan na nagsunod gidman sa sining mando. Magluwas gid lamang sa nadakpan sa checkpoint sa banwa sang Morsya nga may dalang shabu pero ginagmay man lang, kag sa banwa bansang Ibimandaloda Action Rex. So far sa mga barangay sa mga banwa kag syudad nangin matawhay ining unang adlaw sang ECQ sa PNP. Okay, sir, since the enhanced community quarantine yesterday, so we strategically deployed more or less 99 personnel from the 2nd Block PNC and from the provincial headquarters. So, di ba may arat nga siyang lima border. So, we put up another 5 border control outside Bacolod City or boundary siya ng Bacolod at saka Occidental Negros. Nagputap tayo sa Bago City, 2. Morsya, 1. Talisay City, 2. So, yung deploy natin additional, sila to ang mag-augment para doon sa pag-implement ng enhanced community quarantine. So, kung meron pang mga additional na personnel na kailangan i-deploy, we will prepare our troops. Okay. Action Next, sa barang palayag ni Garcia Angot City, liwat sunod siya ti Mayo ang first day of implementation, nagalaom siya nga mangintayo yon ini tubtob nga matapos ining 14 días kag nagahangyo sa liwat sa publiko nga hindi lang gid magpasaway kay ang pulis hindi magdodua nga magdakop sila kag may corresponding ining kaso after COVID ECQ diri sa Negros. Aside from that, may ara pasang penalty. Balita gikan sa NOCPO, Action Brian more than report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kadtuan ta naman ang Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar. Infrastructure project sa Bacolod suspendido bangod sa COVID-19 ho. Sino maning magsali ka? Ubrang nga wala sakyan ang mga trabahante. Suspendido anay ang tanan nga mga infrastructure projects. Yari ang kauntan sa report ni Action Dale Salazar kag pinakalites nga report gikan sa talatapan ni Dr. Grace Tan. Action Dale. Rex, ginapalambot ni Bacolod Mayor Evelio Lunaldia sa publiko nga wala anay sa mga infrastructure projects diri sa may syudad sang Bacolod. Action Rex kasulod sining issue sang COVID-19. Suno sa alkalde lauman sang publiko nga wala anay sa mga drainage project, wala sa mga construction sang mga taytay kag mga madalanon sa palibot sang syudad. Action Rex Resuno siya nagpakig-angot na siya kay City Budget Officer Imelda Williams kag nagpalayaga nga
ginabisuan niya si Budget Officer Williams nga pugaon ang budget sang syudad kag kutob sa mga pwede ma-realign. Ialat anay Action Rex ang pondo para sining COVID-19 fight. Ginapahayag diri sang alkalde sa tion nga matapos ng COVID-19 pag mag-stabilize na ang tanan-tanan ng sitwasyon, magabalik sa normal ang mga trabaho diri sa palibot sang syudad ilabi na ang ining mga infrastructure projects sa Action Rex. Boss nga adlaw magasapol ang City Development Council sa kay Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran kay ili ang una nga step para maghatag malasang otoridad o magpasang sa resolution para ma-realign Action Rex ang pila ka mga pondo sang syudad kag ialat para sa pagpakikaway kontra COVID-19. So boss ina sa aga Miyerkules. Aliwa ang palayag ni Bacolod Mayor Bing Leonatia. Pugaon namon ang tanan nga resources sa syudad para mahatag namon ma-divert namon para sa ining COVID fight, no? So mapabalon ako nga sa aton pumuluyo nga abuto nila nga wala tanay simintuhan na isang dalan, wala ta taytay, wala ta drainage kay ang kutob sang kwarta sa syudad nga pwede naton mapuga para sa COVID fight dirata tanan anay ibutang. Magtapos ni ang tanan, mag-stabilize na, balik ta sa aton nga sang una nga mga ginapang trabaho. Action Rex sa pinaka-latest naman nga record sa Bacolod City Interagency Task Force Against COVID-19. Umpisa Pebrero 2, 2020, ang Bacolod City ang mayara sang 33 tanan ka mga patients under investigation. Amo ni siyang record sa pinakasugod-sugod kay Action Rex since February 2, 2020. So ang total nga na-discharge, nag-improve ang kondisyon, pag naka-recover nga mga PUIs naton is 27. Kagkaroon mayara pa sang 4 ginagapabilin nga isolated sa mga nagkailain nga hospital diri sa mga syudad sang Bacolod. Duha ang nagkalamatay, ang una ining 60 years old nga lalaki pero negatibo ang iya sining resulta sang COVID-19 test kag subong amon siyang pinaka-latest 62 years old nga babayi nga may travel history sa Manila pag mayara sang exposure sa kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Action Rex pag mayara sang pila ka mga pre-existing condition. And 62 years old nakuha na sang swab test pero sunod kay Dr. Tan wala pa nag-abot ang resulta sa iya sini nga COVID-19 test. Anong balatian ni 62 years old, Action Dale? Diabetes. Action Rex pag man naka-experience siya sang balatian sa Tagipuso Honor Cardiac Arrhythmia sa Action Rex. Sunod din kay Dr. Tante dito na subong nagapadala sa mga specimen sa Western Visayas Medical Center dito sa may Iloilo kag ang napadala dito nga mga specimen included din ang WVMC kag RITM 74 tanan. Action Rex kag amo ni siya ang iba diri negatibo man ang results ng COVID-19 kag nagapabilin sa gihapon nga ang Bacolod may 5 confirmed case, 4 ring naka-recover kag amo ni siyang patient number 3 nagapabilin sa gihapon nga critical ang iya sining nga kondisyon kag mayara sang hypertension kag may travel history sa Manila. Action Rex. Action Rex ini mga update kag balita ang madulong naton gikan sa Bacolod City Government. Sandayang Action yo Action Dale Salazar una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ang balita ni Action Artay Hupon. Basiwa wala na nagabaton sa bayad sa mga konsumidor sa ila talarapan, kundi paagi na lamang sa mga bayad center. Extension sang due date tubtob Abril 21. Sa detalye sa ni Action Art, ang mga gusto para magbayad Action Rex kag
hindi gusto nga magdubling ilang balayran until April 21 nga extension due date nga ginhatag sa nga basiwa. Palihog sa mga bayad Sandro kung sa mga pwede mabayaran ninyo dito na lang kamo diretso kag pidahol na lang nga balibad sa pulis ka makadto mo sa talatapan sa basiwa kay way da subong sang opisina nga mag-cater sa inyo sining nga mga bayad. Inang panugyan liwat ni Assistant General Manager for Operation si Engineer Jeneline Himora. Di din sila mabayad, Actionard? Sa mga bayad center sa alimawa bi sa Ibor, mga monabla, Alvio na pwede na, Action Rex sa Palawan pwede na. Kay may experiences lang na wag police na double check ko kay may nagrason nga may quarantine pass, babayad ko na sa pinaka-basiwa. Tisiling nga may nadiya, sirado na nadi kay in fact sumong kuhan sila no? Skeleton force ang aradra jutay lang yun ang nag-duty ang mas nagdamo da Action Rex ang mga kuhan mo ang sa maintenance crew nga mo nang nag-respond in case may mag-concern o kung ginatawag sa ila nga dapat atindihon sang ila sining mga maintenance personnel. Ang isa karon nga development kay ginatun-an sa ila IT nga magkaplastar sang application para nga at least paagi sa GCash na lang sa uli bisan ala ka lang sa balay mo makaprocess ka sang bayad sa basiwa pero ti ila sige pa no ang pagtuon kag ginahikot pa na karon sang IT department para sa bahin sa Bacolod City Water District. Kaya nga palayag ni Engineer Jeneline Himora. Come up kami sang kung pwede maka-online. So nga mo niya EDP kagang IT naga-work subong kung pwede ma-download lang nila ang application sa basiwa para ma-view nila online ang ilang bill. Pag pwede man sila makabayad online through GCash. Galing kay wala pa go signal sa amon nga IT kung available na siya. Kung na siya lang kami guro issue lang kami sang advisory. Disregard na nila ang due date kay hindi man kami mangutod until April 21. Maintindihan na naman Sir Art so isettle nila after sang execute. Kung gusto nilang hindi magtingob, pwede man sa aton nga mga payment centers nga open sa subong. Ang mga parayag ni Engineer Jeneline Himora, ang ka-aksyon niya sa natay hukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Ihupon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Action Art, kadtuan ta si Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office Medical Team sang PNP nagalibot kag naga-inspeksyon sa mga border control areas agod nga mapasiguro nga wala sang PNP personnel nga may sintomas sang COVID-19. Yari ang countdown sang report ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Action Eric, mayong udto, mayong hapon. Oh yes, Action Rex, good afternoon for you and to all your listening and DVD program, Action Rex. Ba, dumayo ako. Ayo di purma. Inawa talaga kakaon. Ayan pa kung nakapanyagan ma. Kasi ka pa nila sumpit Ga? Kasumpit. Ba, kasumpit. Kasumpit ba kasumpit? Okay, gani, kasumpit, no? Kumpit. Ayo di purma. Pwede siya kasumpit kay mainit man, mahapos pa man pala. Init gid subong. Okay, kamustang BCPO ta subong? Well, ang BCPO subong kita pa init Action Rex, no? Laban gid Okay, ara na sa report Action Rex nagalibot ang aton nga kapulisan sa mga purok-purok pa lang daw damo gyapon nga nagatampay sa Kadara Action Rex. Gani man damo gyapon sa lawayon. Diri sa amon sa barangay Tanok, tingalibot na amon diri nga mga barangay Tanok, labot nga pulis na amon Station 8 nga kandak actually sa checkpoint operation bla. Oo. Kita operation diri sa Masigasco area bala, no? Action Rex.
Dili sila yung nag-conduct sa kick-up operation, no? Upod sa mga katapos ng Philippine Army, kag of course, ang amon diri tanod sa barangay nagalibot man sa pila diri ka mga Purok Highway para nga sa wayon ni mga kabataan ni kag mga iba nga ara sa kadalan na magsulod sa kanila pulian kasi kung kasi yung bala kawanex nagakalit bigla, no, ang iban nga magguwa sa bala nila kag magtrutambal sa kadalan. Kaya mula usa nga ginapang sitain sila sa amon sa barangay tanod. In fact, amon diri nga mga lugar like Villa Lourdes, Sigasco kag diri sa may aning kag sa area sa RC1 sa Tabangan Kamis Garden may mga gimpahamtan kami diri sa mga barricade bula na antes ka magsulod may mga naga-check sa mo diri nga tanod kung anong purpose mong sulod ka ako magwa ka gid man gina-check ko madala ka nga home quarantine pass correct no sa mga kay na nga gin-exido pag inamo na amon diri kinapatagayon nga security measure sa mga utod naton nga mga home quarantine pass para mapasiguro na wala sa may magwa sa pulian nila. Kad kung magwa gid ma'am, kinanglan gid nga may quarantine pass, action Rex or else dalon ka namon sa police station diri sa ano ang quarantine pass ninyo ngalan na sang tawong isyuhan ninyo? Oh yes, action Rex. Ngiyatuya ka sila ya kundin ka nga residente, amo lang itong ginabutang? Ay? Nano niya si Mayor Gules siya sang Silayman? Ang ginabutang ito, kung taga-ginhalaran ka, way itong alan mo ya, ginabutang ilang ito ginhalaran? Nanong klase ka, Mayor ni man? Tapos permado ya pang original nga ID nga quarantine pass. Dahil nga naman, kasi dapat yung ang tao na. Sa prangkang istorya, ang police station, ang dribla may gakwandi sa police station 3D, pilagin kabilog kay ina-ID, nga nakita niya, nga ngalan niya lang, butang niya da, home address, from Barangay Ginhalaran. Sa dalong perma lang ni Mayor, wala ngalan sang nagadala sang ID? May ngalan sa babaw, home quarantine pass? Ay? Anong klase ka pang gobyerno niyang ilayaman? Paano ma-counter-check na sa nag-check na kayo? Kasi ngalan sa IAPAS? Ambot kong ano to sang pulis kay na to, kay daw galalain ng pulis kay na to. Kung budlay na actually, so paano ma-counter-check man? Budlay na. Amo na gani, dapat PO ni sang silay government ni Mayor Goles, kay siya ning nagro-perma ni sang ID ni, kundi yan ni perma, nga ginisyuhan lang ni, in the name sang barangay, kundi siya nag-star, wala ngalan sang tao. Ay, kabudlay na. Bisan, pagbalik mo, Action Eric ni, isaylo naman to sa isang tao, siya naman to magwa, dalasawang gyapon At wala pulo siyang ano nga klase sang panghimanwa niya mo hindi mahusgaran sang tao ni kung kaisa ni kayang panghimanwa kung kaisa do hindi magkalairo mayo pang ido kay kilala pa. Mataguro si Rex Santo mo tanto na sa sila ni Mayor Guray na para kabalogid sila. Hindi man bisan sa barangay lang ta basta kinsindi lang taya okay gid na. Oo, hindi ko bugla ng action sa double check. Kasi barangay, sila ng tao, butang mo ba? Ara daw, ginbutang ko da sa, kuhan kay ipapost na bla sa Facebook, taon na, nung mambal na ni Mayor Goronggong, Mayor ano ganina? Gules. Gules. Gules, oo. Nano na kaya ni Permane? Ay mas hindi. Basta na-mislok na ni Mayor, no? Correct? Mislok nga pila ni Kabilog. Dali lang kung din nga barangay bla para nga maklaruan mo gid Action Eric. Barangay. Dali lang barangay. Aryo. Basahon kong kaundans ni para maintindihan sang nag-issue sini. Bokay kahinay sang aton sining home quarantine. Sa babaw sini may lugos ang lungsod ng Silay. Sa dalom sini home quarantine pass. Ang ining pass nagapahanugot sang isa lang. Pero ang butang dre pass number. Example 090688. May logo pa na sa tunga.
lungsod ng Silay. Barangay, way nangalan kung sino Barangay E. Lopez. Amo lang na, Barangay E. Lopez. Ang perma sa dalom, Honorable Mark Andro Arthur J. Goles, City Mayor, sang Silay. Amo lang na. Lain ang ila yung estilo sa home quarantine pass nila, no? Ang ila estilo ya, bang barangay niya. Na, nung ari pag-isa, kung di Barangay E. Lopez to, ari isa Barangay Ginhalaran, no, mumangyapon, pass number 11-28-02. Barangay Ginhalaran. Ti meaning, transferable ni. Tanan nga. Hindi na masirok. Ha? Hindi na masirok. Pwede Xerox nga ginpicturean ni isang mga amigo, tatong nga mga pulis, Ay, budlay na para sa pulis. Mag-double check. Budlay mako mo yung garespitar tayo sa mga nagasulod kung sinong ngalandra sa idea mo na siyang makasulod lang katapusan ang butang mo ya, barangay inaano nga klase sang pangimanwa ni man. Dapat nga lang sa tao nga masulod nga rin sa quarantine quarantine pass kag ang perma sa kapitan niya sa barangay yung concern. Dapat kung wala man permang mayor kay ti mayor man lang na kung barangay kapitan mo. Ti ambot nga mo niyang ginisyo yung home quarantine pass, ano ni sa iya, dini nga barangay ni. Barangay Ginhalaran, barangay sinoning tao ni nga nagadala sini, sa ID ni. Correct ko, mga budlay. Muning budlay ni. Kaya daw makapamuyayaw kang daw, hindi ka kapamuyayaw ni isang obra nila ni. Ang hapos nga obra, yung pagkulayan pa. Ti kapos na gidlang natuod ka obra na. Ti anong ma-recommend mo ni Mayor Eric? Kumusong ka na. Hindi Hindi, depende na sa kanya Mayor Gulis Gabi. Depende na kanya Mayor Gulis. Nakulis lang niya na kung ano. Nakadapat na niya. Pero barangay, naksarex mo. Lubos ang barangay, wala lubos ang barangay. Nga ginamon ni Mayor Goles ning yan nga mga quarantine pass But pila ka bilog ni ginisyo ya sa Barangay E. Lopez kag Barangay Ginhalaran nga wala sang way na butang di kung kay sinon Basta yakay na sang pulis ginhold nilang tao nga nagadalan kag ginpabalik siguro tapos ginpicturean ang ID para ipakita nga muna ang gina-issue nilang ID sa Silay. Magkasala ko si Mayor Gules kaya ako nga mo ng sistema para matagang dapat ipatag ni Mayor Gules. Kasi mismo ang pulis sa dakop dati ang kalihiman na ulo kung sino iputang nila. Laban niya ginalaran ni kag E. Lopez sinuning ngalan ni kay wala ni ngalan way man daw butang name. Taman barangay. Kuluya lang kasimple na gid lang hilimuon di pa mahimo kasimple na gid lang sa instruction ni Action Eric Magbanwa nga quarantine pass ibutang da ang imo nga name kag ang isa sa pamilya nga ginatagan amo lang na siya makagwa. Di ba Mayor Eric? Yes, Vice Mayor Kanto. Kantuan to rin yung balita sa Bacolod City Police Office. Ano na yung medical team sa PNP ni? Ati namin kay si Police Major Nahom sa Latante, baga ko ni siyang head sa PNP Health Service na tom. Ati, good. Gapang check up ni sa sitwasyon sa mga pulista, mga ikayong lawas nila? Bali sila naging request ni Colonel Binyas na maglibot sa mga atong border control plus din na destino atong sila nga mga frontliners ang sila tuloy action nga i-check ang mga utod na ito na kapulisan na makapdanan nila sini nga mapasiguro ba nga hindi sila biktima sa COVID-19 o may mga senyales na, no? Kasi gusto rin Colonel Binyas ang nagapatuman sa check-up operation ang mga frontliners na ito sa mga borders na ito. Dili lang nga guilty man ang panglawas kasi wala pala sa indikasyon nga may ara sila ginabantay sa lawas nga basikon na COVID-19 na action na Rex. Isa pag-report nila sa Bacolod so far, sa kay Colonel Ariel Pico kapag sa nga PIO nga wala gid man sa mga pulis naton or even mga kapitán nila sini nga nag-pareserve lang nga may ara indikasyon sa COVID-19.
magluwas ngati ang pa-check up ni Major at Nahom sa Lapante sa mga frontliners nato sa mga borders nato ibang medyo nagtaas kaya ng init sa lawas sila pero tungod inayasang kiinit sa panahon Action Rex. Plus yung iban, medyo nasaka-saka na sila nga blood pressure. Again, siguro ina-indikasyon mo sa mong tagiti nga init. Kagway lang po sila Action Rex, naghatag man sa libre nga mga vitamins ang ato sining PNP Health Service sa mga frontliners na especialmente sa aton sini nga mga kapulisan diri sa siyudad sa Bacolod nga nilistino sa aton sini nga na utod ka, daligid lang kay balikan ta si Action Eric Magbanwa, parte sa sining medical team sang PNP nga nagalibot na diri sa palibot sang siyudad sa Bacolod to check mga kaaksyon sang ila sining mga kapulisan sa sitwasyon. Action Eric Magbanwa sa area sa BCPO. Action Eric? Wa pa siya sabat? Automatic bala, sir? Action Eric? Wa pa? Ay, base ko naglain naman to sa plastada. Damo ka komentar niyo sang kay sa silay ni Bla? Kung nagalam mo ni, way kugogtas Ang ako nagapathag lang ako, iya nga magsali ko iya kugtas ng ilan na iya hilimuon niya sa dakbanwas ang silayman. Action Eric? Yes, Action Rex, utod ako, no? So, balikan ta, sige. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa pag-explicar niya parte sining pag-abot ni Major Nahom sa Lapante ang head sa PNP Health Service diri sa siyudad sa Bacolod. Sige na lang, ang isa sa kontak sa ato niya tite, ang mga health condition sa ato niya kapulisan, dahil basi, open, tanatan safe na, kag-healthy, kag-despite sa pulaw, kag-kasapoy, sabay pa wala si masakit sa ato sa mga hanay sa kapulisan diri sa Bacolod City, Eric. So, sir, in general para sa atong kapulisan, Colonel? Tanan nga ari sa aton nga mga inner and outer border control check-up and checkpoint area. So tanan-tanan ini kay may ari makita mga personel sa barangay, mga bipas naton, mga force multiplier nga nagkaupo diri sa aton nga mga border control tanan. Kaya gusto magpa-check up, libre. Tapos may kapaghatag pa sila nga mga vitamins and kutusi sa aton nga director sa aton nga PNP Health Service. Action Rex, si Police Lieutenant Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, report sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita gikan sa BCPO kadtuan tanang Kapitolyo naka-standby si Action Marlon Hinovia sang gunian palalawigan sang Negros Occidental magapatigayon sang online session karon sa hapon. Yaring kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex sa ginatawag man ning digital session ang matabo dugay sa bahin sang grupo sa mga provincial board members gani Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson for the first time ining matabo maragtas sang sangguniang padaluwigan sang Negros Occidental ang kabahin sa gihapon sa tikang ginahimo diri sa bugos nga probinsya para malikawan ang pagkalaton kon paglaptas ring coronavirus disease at suwan tinayten kon COVID-19. Matabo suro kay Vice Governor Ferrer ang tarang-tarang communication by the way una inigin padalaan ang mga board members pati na si Ferrer ang agenda pagiban sa online ang nag-aasikaso si SB Secretary Attorney Maki Angel Ascalon pati kayo nun ining online session pagi sa Viber. Ang Viber libre, simple, fast ag ginakabi man nga most secure messaging and calling application. Asuro kay Ferrer ang matabo nga hindi na sila magkanto sa session hall or sa Kapitolyo Provincial. Hindi bisan diin sila nga lugar or kalabanan ang mga board members ala si ara sila sa ring distrito. Pag-umpisa sa session
magaman sang mga messages ako na mensahe pailuhanay online discussion mo si Attorney Ascalon maagi kay Vice Governor Bolacso Vice Governor Ferrer maibagi man kung nasino ang luyag nga mag padala sa ila sa ni opinion kag reaction sa mga agenda nga ginatalakay. Vice Governor Jeffrey Ferrer. Online session lang kami and then gina-forward sa Viber. Balo ka naman kanami sa technology magsubong. Gina-avoid naton ang tipon-tipon because observe kita sang enhanced community quarantine which is also nga ang mga board members ara man mag-support sa ilang mga areas labi na sa LGU. Siguro kada kay kalayo North and South. So ongoing niya ang ubra namon in a different way naman. May ara kami ang agenda na text ang control sina si Attorney Maki and then to me nga akong preside sina nga ini-approve kag dason ang proponent kag ang sponsor ara na siya online through gina sa cellphone naton sa Viber ang mga agenda then kung may ara nga dapat kita nga i-clarify kina through cellphone mangyapon let's say amuni kung may question ko da o kung may question man ang isa ka board member through cellphone man and then sabton ina sang sponsor but anyway gintanaw kong agenda kay isang before pa man nga mag ECQ kita lingko ang hindi na lang importante gid kag ang focus tanan ang aton nga mga LGUs kag sigob nga ari subong sa aton nga to fight to counter and then to have these measures, preventing measures subong nga krisis nga ginatubang naton. Ang natilog ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang kaakson yung gikan sa Action Mar? Yes. Ang sa silay ni ano ni? Ay pa malabot check tagid karon na. Si Goles? Mayor Goles. Oo. Bala iyagid na perma kung halin gid siya sa nga talatapan ina nga ID action Rex. Sige. Balita Kapitolyo Action Marlon Fedoboy. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga ka-aksyon ta, by the way, salamat gid aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May TC anayho pampabakod sang immunity booster ta alkaline base nga vitamin C. May TC ang ngalan sini, no? Wala ka nang hahanapin pa para sa ginaubo, kataro, ginatrangkaso, may TC ang katapat sini, no? Kundi pagid sang may TC parisanta Santon Plus Herbal Capsule. Pangpatunaw sang bukol-bukol sa aton sining alawas. Katulad sang hubag, sis, tumor, kag goiter, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sini. Amuning tumaronta parison tagid Santon Plus Herbal Capsule kag may TC. Sarang mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Malakay Finance Corporation base nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation.
Aksyon Radio Philippine Standard Time 12:28. Las 12:28 na. May lang pag-monitor kay Mary Jane Salodares, kay Lito Barneso, dala sa Rojas, may lang pag-monitor, no? Alejandro Yulo, mayong hapon lang. Watching live here in Don Salvador Benedicto, Pamilya Yulo, kag Gregorio. Salot kami sa mga barangay officials, kag municipal officials, and Triskelion DSB chapter nga gabuligid. Ayos. Kay Evelyn Siriritan, Action Rex, ga-monitor kami di sa Silay. Halin sa kay Evelyn Siriritan. Kay Ding Lihong, si Rex, ang bag-o namon nga HQP di sa Mansilingan, wala Japon dry cell, okay na ni, gamiton base hindi na pagbatunon sang PNP. Do okay na ginukihan na kapon sang pulis na di. Halin sa kay Mickey Pantoha, kay Mikey Pantoha, Action Rex, salamat sa aksyon. Ako to kagapon, nagkadto da sa station ninyo, believe basta aksyon dayon dasig mag-aksyon. Thank you so much, sir. Ikaw galito, sir. Ayos, dagang salamat, sir. Akio Cordova, may lang pag-monitor sa Pamilya Cordova from Riyadh, Saudi Arabia. Nonoy Tahones, may lang pag-monitor, no? Tigita mo lang ng iban nga mga barangay workers, so kaagi kaagi pasipalang iban niya ginadayaw man, no? Tiyan mo ng mayuda, no? Good noon, Sir Rex. Watching live halin sa Purok Sarisa, Barangay Uringao. Salamat gid sang mapisa namon nga barangay health worker nga si Roselyn Hernandez. Kag sa midwife namon, Ma'am Amuto, sa pagbalay-balay hatag sang home quarantine pa sa diri sa Purok Sarisa. Ayos, dagang salamat gid nonoy Tahones. Halin sa kay Joan Mill, Action Rex, ang sa Mansilingan wala perma sang barangay kapitan kag wala driver. Okay lang na? Okay lang na, guro. Kaya daw na ukihan naman to kapon. Fernando Lombre, Sir, ariga panghatag, ginapili lang nila ang tagaan niya sang gobyerno bugas. Nag-ilinaway na di, kay ginapamili lang nilang tagaan. Wala pulos nga panghatagay ni. Sa din na, Fernando Lombre. Oh. Ang tagipusoon mo bla. I-relax lang doon ni Sambales. May lang pag-monitor dara sa Talok, sa Merieta Village, Barangay Talok, Bacolod, Bago City. Upo ng iyang asawa, si Merian. Kaga din ga monitor. Stay safe and God bless. Jocelyn Kalamaan, Susan Tuante Divulgado, may lang pag-monitor. Action Rex, muna dito ang amon quarantine pass, wala ngalan, barangay Ginhalaran lang, tapos perma ni Mayor. Amo gani man. Lantawon ta na. Kung anong masabatya sina, no? Marilyn Abarte, may lang pag-monitor. Ay nako, ano na Mayor, gaugtas kami di ka pamati, basi tulog. Oh. Marilyn Abarte. Action Rex, ang puso mo hindi magugtas, paano kami kung wala ka naman? Ay kalain. Marilyn Abarte, no? Jeff Chavez, may lang pag-monitor. Jeff, Action Rex, mas musta lang ko kay Action Aire, kalin kay Jeff Chavez. Jodette Nales Hidang, may lang pag-monitor. And Inday Dale Yasa, no? May lang pag-monitor Inday Dale. Ophelia Galiro Arce, may lang pag-monitor. Kag sa tanan dira sa Isabela, kay Jovelyn, kay Shelian, happy lunch lang da sa employees sang Silver Dragon. Upod sang ila project engineer nga si Engineer Felix Bintora. Ayos. Jose Mungcal Torilla, Jeff Chavez, may lang pag-monitor. Dinestan, may lang pag-monitor. Dinestan, panghatag relief goods, Action Rex, ginapili nila, hindi para sa tanan. Ano ay hanbasihan nila? Makambal sila para lang sa pigado. Nga, pigado lang apektado sa COVID-19. Action Rex, gani man. O sige, ang iban nyo nga mga mensahe daw, kabudlay gid kay na kwanta lang ding orasan tawa. Flor de Lisa Piansay Carrio, may lang pag-monitor. And sa kay Inday Blasa, Baby Dale, may lang pag-monitor. Baby Dale, kay Dane Juana,
And Mabel Mabel Istrobo, kay Nelda Milmon Harde, kay Herman Topasa, Vanessa Mayo, Winnie Simonio O'Neill, may lang pag-monitor, Willani Simonio O'Neill, no? And okay na. Sige. Ayos. Daligid lang kay Philip Brand sa Kabangkalan. May lang pag-monitor kay Ronnie Gordon. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon. Balik kita pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Katuantang balita gikan sa mga out-of-town reporters naton. Unahon tanang balita gikan sa San Carlos City si Aksyon Stephen Fresquito. Mga kapitan sa 18 ka mga barangay sa syudad sa San Carlos nagsugod na sa pagpanghatag sa mga food packs. Amuning mayong balita. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Stephen Fresquito. Pen? Yes, Action Rex. Sa karon no, nagsugod na karon nga adlaw ang amat-amat no nga pagpanghatag sa sini mga food packs para sa aton na 18 ka barangay diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Abang yes, Action Rex. Go ahead. Okay, ang pagpanghatag Action Rex since kahapon gid actually gisugdan hapon na hasta sa kagabiyon ang mga home quarantine pass kag hasta subong aga padayon ba sa gihapon no kay wala pa na kompleto gid kag ang mga food packs karon gigin pang sugdan sa aton mga kapitanes diri mga opisyalis sa aton barangay sa 18 ka barangay sa syudad kag so far may ara pa man nga mga gamay nga mga reklamo sa iban nga wala pa sila nagkabaton apang for sure ginapasiguro gid sa aton nga mga barangay captain nga makabaton gid ang tanan sa ining mga food packs nga ilagin preparar kag ining mga home quarantine pass kag sa karon no adugang naton nga update Action Rex ini naman ang aton nga mga PUM sa karon sa data karon sa aton nga City Health Office sa aton nga Siyudad San Carlos pinagi ni Dr. Arnel Lawrence Portugues kahapon na may ara na kita PUMs nga nag-abot na ini sa 1,337 ang mga PUI 18 may ara naman nga pulo ang wala na follow up kaya iban ini nagkaladula no kag yes, Action Rex. Oh, nagkaladula, nagkalamising sila, mga PUMs ne? Ang masadya bala Action Rex, kag ini mga PUMs, may arabi nga mga family no, nga ila man lang ginatago or ila ginapapalagyo, ginapagwa sa syudad nga hindi na ma-monitor dayon sa aton nga aton nga taga City Health. So amoy ni ang problema gani nga may ara naman no. Ang naka-comply sa 14 days ka quarantine Action Rex nagabot sa 832. So ang PUM karon nga actively nga gina-monitor sa aton nga City Health Office ang 477. So ang total karon sa aton PUI is 26. Isa na atong napatay apang negative man ato sa Action Rex. Way pagito kagwa ang resulta. Todo kadugay na to way pagkagwa ka resulta sa to. Amo na ang pero gi-confirm sa isa ka doctor sa San Carlos doctors no nga negative man daw no but wala kita kakita Action Rex sang official ato oo sang kuangit sang ato taga DOH ang isa among discharge ka naka-complete na kag ang isa ang anom karon no ang admitted karon diri sa aton isolation na facility 4 Action Rex nga PUI oo so ang isa ara sa Silay no ang isa. So may ara karon nga ang 13 karon ang remaining amo gina strict home quarantine ining 13 sa aton PUI. So may nagkaroon ng status ng aton diri nga COVID-19 Action Rex. Kag ang aton nga mayor aktibo sa gihapon no. Si mayor may padayon nga naga-monitor kag ang aton taga CDR Rimao aton man nga City Health Officer si Dr. Lawrence Portugues ang mga barangay health workers active sa gihapon sa tanan sa pagpadayon sa pag-monitor man ni Mayor Action Rex kung makumpleto na gid ba ang pagpanghatag sa tanan nga mga food packs sa mga home quarantines sa aton nga pumuluyo diri sa siyudad sa San Carlos. Kag for now Action Rex aton lang i-update man sa sunod no kon ano naman ang ipagwa nga statement ni Mayor pero sa enhanced community quarantine subong Action Stephen lakalaka gid man tao dagaguluwa. Yes, Action Rex no sa aton enhanced community quarantine ang kun matanaw na to sa kadalanan taway na no pero may ara gid sa gihapon mga Action Rex nga mga masaway nga magtipon-tipon sa gwa sa ilang mga panimalay ilabi na ini sa aton mga ining mga aton nga mga sa mga squad sa area no o ining mga kuan naton so para kagina nakita naton nga ang aton kapulisan may gatawag nga may mga nagatinumpok na naman so ginkantuan sa aton patrol sa mga kapulisan kag magdinalaga na naman pasulod sa ilang mga panimalay. So amoy ni sa gyapon but
ang atong public market action Rex kung makitaan may ara gid sa mga pamilya nga nagapamakal ng ilang mga kinahanglanon. So padayon no. But then may ara man mga point to point nga mga tricycles kagin na butang sini sa kada barangay nga maghatag serbisyo publiko libre. Pero ang problema action Rex kay jutay lamang. So ang tawo magahulat sa isa ka lugar, nagatapok, tinumpok na naman sila action Rex. So meaning ang social distancing, may iban nga nagkakadula na naman. Itungod sining kakulang sa ining libreng sakay sa aton nga local government nga ginbutang sa karon. So isa ina karon nga ginatan-aw kung mahimo madugangan pa ni Mayor ining paghatag sa mga libre sakay kay layo ang iban nga barangay action Rex magkadto sa merkado layo ilang mga lugar. So may napakang problema si karon no sa aton nga mga pumuluyo. Ang iban nagalakat na langgit action Rex. Sige. Na lang ina. So amo na ina karon action Rex do kag aton kapulisan karon action Rex aktibo sa pagbantay sa tanan nga mga kadalanan. Gina-check ang nagabiyahe, nagasalakyan man o ining nagamotor, bawal ng angkas kag gina-check kung may mga home quarantine pass. So stricto ang aton kapulisan sa karon kag ready sila manakop kag in fact action Rex gabi may ara na mga ginsampulan nga mga ginpangdakop kag ginatagaan sang penalty sa aton kapulisan. So amoy na karon action Rex do ang aton sitwasyon dire sa siyudad sa San Carlos sa sining aton update sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balita gikan sa siyudad sa San Carlos, matapos ang San Carlos kadtuantang Sagay City. Upod di aksyon to Monforte, masobra 20 ka mga violators ang enhanced community quarantine sa siyudad sang Sagay. Gindakop sang mga kapulisan. May mga pasaway manggali dito. 20 ka mga violators. So, yari ang report ni Aksyon to Monforte. Sa detalye, Aksyon Tom. Yes, Action Rex, bangod sining ECQ nga ginapatigayon iya sa bilog na probinsya. Diri sa siyudad ng Sagay, Action Rex, masubra na 40 ka mga persona nga mga violators, pasaway. Nga padayon nga nagagwa galagala sa ilayang mga sa ila pamalay Action Rex. Amo ning rason nga ang mga katapos ang kapulisan sa pagpamuno iyan ni Police Major Antonio Benitez Jr. Ginkantuan ang tagsa ka mga barangay sakpan niya sa siyudad sa Sagay bangod madamo sa mga reports nga damo gyapon Action Rex ang nagalagaw nga bisan wala sing iban sini wala quarantine pass may ara man quarantine passes pero hindi ang nabutang dira ang ila katuyuan sa pagwa Action Rex. Bangod sini sikop sila tanan Action Rex subong ari sila sa may gym sa barangay Poblacion 1 gin pang-hold tanan Action Rex. Kagti maka-tiner sila dire mga 12 oras kag bago pa ni sila buhian Action Rex. Kag ginalekturan iya sa mga kapulisan dala na sa mga barangay health workers kag mga barangay official Action Rex. Bangod sining mga pasaway sa gyapon nga tama naka-istikto subong ginapatigan ning ECQ nga makita ka lang nga nagalagaw-lagaw sa karsada pick upon ikaw sang pulis kag ginausisa kun balang imutuyo nga nagwa ikaw. Kag ginawarningan gid nga magpadili na gid lang sa ila mga panimalay Action Rex. Sige. Amo ning aton madulong ang mga balita gikan diri sa Sagay Action Rex. Action Tamon 14. May mga nagalagaw pa sa mga kalyenyo da Action Tom sa Dakbanwas ang Sagay. May ara pa Action Rex mga madamo pag sing pasaway direte gina pick up gid gina pangdakop gid sa aton kapulisan. Para nga Pero what time ang tawo subong sa mga areas ninyo da? Kamusta? Subong ang mga inoras? Subong nga mga inoras sa Rex, ang mga tao tiara pabilin gid sila mga panimalay. Magluwas sining mga ara gid nga may kinanglanon sa banwa, bakal bulong, bakal bugas, plano dira nga mga supply nila. Pero gina-check gid maayo Action Rex kung bala ang ila quarantine pass, ang ila valid ID. Kay may ara Action Rex nga nagadala lang quarantine pass, hindi gali ilang ngalan na nakabutang. Iban, gina-double check sa kapulisan para nga malikawan ining pag-lapta iyasang virus kag mapatuman giniya sing maayo Action Rex ining ECQ
sa bilog na probinsya, especialmente dito sa atong area sa siyudad sang Sagay. Padayon na ang barangay nga paghatag sa mga supply nila Sinrex. Padayon man ang atag sa mga barangay nagahimog gid sa ilang mga responsibilidad. Dulong gid door to door ining ilang mga supply para na hindi na magali ka lagaw sa Gua Sinrex. Sige. Amo na ito madulong gikan diri sa siyudad sa Sagay at Santamon 14 nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon 40, balita gikan sa Dakban wasang Sagay. Matapos ang Sagay, kadtuan ta, madulhog ta, mapakadis kita. Upod kay Aksyon Roger Gotib, COVID-19 hot zone area sa syudad sang Cadiz, wala gina-estrikto, tungod wala pasang direktiba ang kapulisan. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Jer? Yes, Action Rex sa pila ka mga balita nato may katalas sigapon sa aton nga enhanced community quarantine sa siyudad sa Cadiz Payara Contani nga mga apat ka mga haspa o hot zone area na supposed to be kung lantaw tagil ng direktiba dapat i-lockdown na ni sila. Now, ang area sa nga barangay Daga sa din may ara nga PUI, ang barangay Bangkiruhan, ang barangay Kaduhaan, kag barangay Kabahog, kag barangay Zone 6, 5 gali ka mga barangay ini nga sa diin identify nga ini sila may mga patient under investigation ang amo nga area pero wala pa ini supposed to be sa guideline nga dapat i-lockdown na ini o kung ipatigayon na ang pagdumili sa mga tawo nga hindi na sila yung magkagwa kag hindi na nila magamit ang ila sini nga quarantine pass sa pagpangumpra. Only that kati dapat sila nga supplyan na lang gid sang gobyerno sang ila sini nga mga kinahanglanon. Suro sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Machito sa interview sa nga Action Radio. Ang direktiba actually kahapon na na forward pero wala pa kita sang clear guidelines nga i-coordinate na karon sa aton ang City Health Office. Actually sila ning hatag sa aton no sang mga mga directives mismo sa pag-implementa lalo na ang concern diri sa city naton. Pero with regard sa Hudson nga pag-disseminate sa aton wala pa kita sa clear guidelines no. So ang particular barangays i-lockdown. So para may preparation naman ko dira no, may contingency plan kita para sina. Pero i-coordinate natin ang anay no sa atong City Health Office. So mga payag sa nga Chief of Police sa siyudad sang Cadiz tungod kay wala sa direktiba o kung wala pa sa nga bando sa ila so wala pa nilagin bantayan gid ang ini nga mga lugar. Sa subong Action Rex may mga 1,600 ka mga 1,690 ka mga person under monitoring pero may nakatapos naman sa mga 633 nga nakatapos na sa ila 14-day home quarantine kag wala man sila may ginabatyag. May ara ka 5 tanan ka mga PUI diri sa siyudad sa Cadiz nga mo sini ang yara sa sini nga mga barangay. Nagtawag mismo, nag-communicate mismo sa aton ang kapitan sa barangay Kaduhaan na nagapahayag si Kapitan Javier nga iagin na check mismo sa iya sini nga midwife kung ano gibala ang status kung may yara mga PUI sa barangay Kaduhaan. So sa iya sini nga midwife nga wala sang PUI only that mayara sila sa to nga gin-monitor nga mayara simptoma pero gin-ilagin bakla lang sang paracetamol subong na pawa naman. So silingon nga sila asang ligan pa kuno nga simana ini nga mga report ya karon lang nagwa na disway nga pagkatapos nga naibaluan ang report nga nagwa sa Facebook ini nga mga data na kulbaan man ang mga pumuluyo mismo sa barangay Kaduhaan kag gusto sa kapitan nga makuha ina nga mga kabalaka sa pagpaibalo pagiman sini sa aton report nga wala sa nga person under investigation o patient under investigation sa barangay Kaduhaan for as far as COVID-19 is concerned. So maning ato madulong nga report direkta diri sa may syudad sa Cadiz para pagbantay sa mga kapulisan sa border control kag unang adlaw kapon hasta karon wala magid sa mga problema nga nag-transpire Action Rex. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you so much, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luhantang balita gikan sa siyudad sang
Sipalay, si Aksyon Nonoy de la Cruz. Standby Aksyon Percival Villamor ha sa siyudad sang La Carnota, si Aksyon Nonoy de la Cruz anay sa Sipalay ho. Sipalay City Health Office kag taga Bureau of Fire Protection ang nag-disinfect sa mga lugar sa siyudad sang Sipalay. 3 ka mga tao dakop sang Sipalay City PNP matapos naglapas sa mando may kangtanan sa Enhanced Community Quarantine. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Nonoy de la Cruz, Noy? Action Rex may udto kag may udto dista palamati sang Action Radyo Bacolod. Yes, no kay nagin patigayon sa mga taga City Hall kay subong man sang rescue sang Sipalay City kag araman ang Bureau of Fire Protection sa ginpatigayon na pag-disinfect sa mga lugar diri sa palibot-libot sang Sipalay, no? Kag subong man nga adlaw Action Rex may half day lang ang opisina diri kaya pizza 30. Oo, half pizza day 30 lang. Half day lang. Kay subong ang charter anniversary ta ni Action Rex. Okay, charter anniversary gali sang Sipalay subong. Oo, wala madayon tong mga pista wala. Ari linong, no? Kag amo na nga si Mayor Regina Montilla Lizares nagapangayo man pasensya sa mga pumuluyo kay wala mahimo kay amo ning direktiba halin sa babaw nga wala sa mga piyesta, no? Ang ginatubang dia subong problema kung paano ini marikawan ang makalalit nga virus. Diri ma-report ko Action Rex nga ang tawo nangin masinulundo, no? Sa sining gidapatigayon sa karon nga Enhanced Community Quarantine sa kabugusan nga probinsya. Sa Sipalay ma-report naton Action Rex nga ginapasalamatan naton nga ang tawo nagakooperar gid. Kahapon lang may nadakpan ng gabi na nadakpan ng aton mga pulis bilang nga nagalapas, no? 3 sila kag halin kagapas ta subong wala naman. Bisan diin ka lang nga bangga di subong may checkpoint kay ang pati ang barangay nagabulig na sa pagchekyar, no? Makagawa ka lang nga daan kung may ara ka quarantine pass. Di kung wala hindi agad pwede makagawa, no? 2 man kadlaw ang ginatag Action Rex nga pahanugot na pwede mo magamit ang quarantine pass para nga makabakal ka sa mga kinanglanon sa inyo sa mga balay, no? Kagkaangay man siguro sa ibang lugar dito sa Sipalay nagka-eksperyensya man ang dinareklamo bala Action Rex ang parte pa bala sa pag-angkas sa motor kaya ang may quarantine pass abiya may motor siya hindi magamit kundi sa kabalo mag-drive, no? Pinapapanaog siyang executive order si Mayor Maria Gina Montilla Lizares na pwede nga makaangkas, no? Pwede kangkas? Oo, pero butang gid sa mga protection sa lawas bala. Ang driver may ara para sabi sang mask sa mask, no? Pagsubong man ng nagasakay kag may limit lang ang pagwa, no? 3 lang ka oras balik kagid kag sa pagwa mo sa barangay mo i-record na to nga nakagwa ka kag kinahanglan 3 ka oras makabalik ka 2 ka beses sa isa ka semana. Pero kung may ara ka i-follow up ka importante gid kayo ang barangay Action Rex naghatag siyang certification bala sa imo pag-follow up o kung may emergency kagi nga dapat nga magwa ka tagaan ka man, no? Sa certification rin sa barangay nga pahanugutan ka pero limitado naman kayo. Pero kay kag makapoy-kapoy sa trabaho sa mga taga-barangay pero way mahimo, no? Kay amo ning nagakadapat subong himuon. Pero mo na Action Rex, padayon na naton nga monitoron. Okay. Ang sitwasyon dito sa Sipalay, kaya kung ano giman, i-report na natin sa mga pagpapalapit. Taniya mo na nga mga period sadya ng Sipalay, no? Kasi nagabong na Kiti, si Action GM, guro kag si Action Oliver, nagamatamat na da sa Sipalay kung wala ang mga COVID-19. Kaya bakasyon na nimo kag ang mga resort ninyo da, puno-puno man tani. Kaya rin di subong. So, wala din tao. Sige lang, bawi lang dason Gani man. Muyuan na lang Action Rex nga matapos ni dayon. Gani man. Para nga magbalik sa normal ng pangabuhi mo sa tao. Gani. Ayos. Yes, Rex, muning report ka to madara sa sining tinion sa gyapon direkta kita nga nagapanayag diri sa aton area of responsibility. Gikan diri sa syudad San Sipalay. Ini ang inyo ka aksyon.
aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Sa tamang serbisyo. Katuantang balita gikan sa siyudad sang La Carlota. We have Aksyon Percival Villamor sa Central Negros, mga kapulisan sa Banwa sa La Castellana, hugot nga nagabantay sa mga mayor nga dalanon sa among nga Banwa. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, magulang tiya nagalin sa siyudad sang La Carlota, mataway dito ang area. Kaga nagpatigayon man sa pagatag sa food packs ang 14 ka barangay dulungan ini Action Rex. Kaga mataway gid kag kalinong ang siyudad sang La Carlota. Nagliso kita pakadto sa Banwa sang La Castellana, antes kita makalabot sa sulod sang Banwa, nag-agi kita sa mga checkpoint dira sa may taytay sang anuban, ginsikyar man kita, tagi na sprayan kita sang disinfect antes makasulod sa amo nga Banwa. Nagtanato na Action Rex nga may mga motor dito nga nagapasaway gid nga wala dala sang ginatawag nga ECQ. Nga ginapabalik sang aton nga mga kapulisan nga hindi gid makasulod sa amo nga Banwa. Kaya ang iban Action Rex nagabalibad nga magabakal bulong pero magalagaw galoy kundiin magkaladto Action Rex. Kaga dito ginapabalik sang aton katapos ang kapulisan kaya ini ang aton nga mga commuters dire daw hindi gid magapugong nga magalagaw gid. So natigayon naton na interview si Police Captain Ramel E. Bustamante, Chief sa Police sang Banwa sang La Castellana, kag nga nagahambal diri siya nga may ara nga 4 ka borders nga ginbutang siya sa mga kapulisan dito sa 4 ka borders. Ari ang iyang tingog sa aton nga pag-interview. 4 ka border no diri sa area sa La Castellana. No, may isa kita ka border sa Banwa sa barangay sang Masulog no, which is ini border ini between sa Occidental kag Oriental. May isa kita ka border sa area sang Sagaang no, nga which is ini sa entry point ni from La Carlota no going to La Castellana. May isa man kita ka border sa area sang Villacanya no, Sitio Villacanya. Entry point man siya from La Carlota going to La Carlota, Pontevedra going to La Castellana. May isa man kita ka border sa area sang Albion. Entry point man rin siya from Moises Padilla, Isabela going to La Castellana naman no, sa Banwa. So far sa 2 days na ito nga pag-implementar sa enhanced community quarantine, may mga problema kita na-encounter, although may mga equipment, logistical party, no, gamay na logistical equipment. So as of now, pero gina-resolve naman no, sa ato ni LGU, no, especially ni Mayor So ang tingog ni Police Captain Ramel Bustamante, Chief of Police sa Banwa sa La Castellana, hugot gid ang pagbantay sa kada checkpoint Action Rex. Report live gikan diri sa La Castellana Police Station para sa PBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Central Negros, Santon Plus Herbal Coffee Mix para sa mga tawo nga makarelax ang paminsaron ta. Hindi ka makatulog sini, makatulog ka na, no? Kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix, mga ka-aksyon. Ang aton sining tumaron para sigurado magka-coffee ang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Santon Plus Herbal Soap pagido, nagapakinis, nagapaputi sang kutis, nagakakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kagang baho nga ilok, kagang maitom nga ilok, papution niya bangod sang Santon Plus Herbal Soap, mga ka-aksyon.
Isa pagid Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes na dira, sakit ng tuhod, ang hawak, ang balikawang, ang pusog-pusugan, ang likod naton masakit, ibanyosan lang sang Santon Plus Herbal Oil, tapos i-massage ta 30 minutos tubtob isa ka oras, mabatyagan mo na nga maayo na ang kondisyon sa ngaton sining lawas. Santon Plus Herbal Oil, Santon Plus Herbal Soap, kag Santon Plus Herbal Coffee Mix, sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganian.ph, kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganian. May lang pag-monitor kay paring Ruel Nawan Seroma dira sa area sang Barangay Villamonte. May lang pag-monitor paring Romela. Kag kay paring Ruel, no? Kag kay paring Ricky Chan Bilbao. Wow, may lang pag-monitor dira sa yang kids nga si Riley. Toto Riley, kamusta to? Basketball ta. Sa Camilot Subdivision. Ayos! Thank you so much, salamat, Gid. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan, padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan, padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na italaknan, malasig pero sigurado,
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule nagalimpyo, nagabulig-limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagadugang man supply sa mga kakulangon nga mga vitamins kag minerals. Katulad sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Makabulig sa constipation. Gintingog nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Katulad sining mga sangkap sang Evergreen Herbal Capsule, turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Evergreen Herbal Capsule Equality Products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, labi na sa Sincere Drugstore, sa Bago Alfie Pharmacy, kag parmasya Bago, kalakip man sa Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market. Sa Kawayan, sa butika San Ria, sa Dangkalan Ilog, yaradra sa Dangkalan Pharmacy o kung drugstore. Doc, Evergreen Herbal Capsule, magtumarad-law-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining ibalo, mag-text, mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na to sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita, kita-kits kita buwasa from 11:15 to 1 o'clock sa sining pagpangalagad. Sa Aksyon BBB, standby na sa This Is My Life, sunod sa diligilamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon